The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Semla Size 52. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, senaryo ni kitasang panahon. Sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Action Bray, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Hari yatag naton lakat sa aton timpo sining gabi, Biyernes, kita karon Pebrero 11, tuig 2022. Nagagalom ang aton kalangitan. Produkto ini siya sang shear line o confrontal system nag-apekto diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan. Partikular diri sa aton nga mga Visayas sa Kabikulan, Surigao del Norte, Dinagat Islands, ang Quezon, Romblon, Marinduque, kag Oriental Mindoro. Ang idulot yan ni magalumang kalangitan, may labta-labta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang ikaduhang northeast monsoon hari nagaapekto sa Luzon, Cagayan kag Aurora, magalumon ang ilang kahawaan, may mahinay kung manipis lamang ini nga mapagulan kung pagtulot taliti to gaing isang northeast monsoon, no? Hangin amihan subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, may pagguom-guom lang iyang kalangitan hasta sa magalumon ng kahawaan, may dala man siya na ligwin nga mga mahinay kung manipis man nga mga pagulan. Northeast monsoon sa gihapon ginahalinan siya sini kag sa iban nga bahin sang Mindanao man maayo ang ilang tiyempo, may pagguom-guoman ang ilang kalangitan hasta sa magalumon ang ilang kahawaan, may naligwin man ini nga mapagulan o kon pag panaguob tuga ini sang localized thunderstorms kag ginugdan sang easterlies. Ang sa iban nga bahin sang kapungsuran na paidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sa hangin, maghahalin ni sa direksyon na sidlangan pakadto namin nga sidlangan east to northeast. May makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Ang eastern section na sidlangan nga bahin sang Luzon pag diri sa aton sa Kabisayan, ari na upod kita diri sa western seaboard sang Kabisayan, western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Ari kita sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin, magalin aminhan na sidlangan ato ni mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya, may takos uni 1.2 hasta 3.1 metros ang aton astronomical time. Kag alas 6:24 sining gabi nagtaob, no, sin 1.2 ang hunas karon alas 4:06 sa kagahon 0.3 metro ang kanabawon. Kag alas 5:53 sining hapon nagtunod si haring adlaw, magapakita ini sa alas 6:05 buwas sa aga. Sa gihapon ari kita 5 hasta 30 degrees Celsius, 77 hasta sa 86 degrees Fahrenheit action by. Perting kwan subong Sir Gano ang tugnaw tapos do masakit ulo mo kung matamaan ka na. taliti lang ni Taliti, oh.
tunaan isang mga trangkaso katarogin. Kataro, gid mapislango ang gidayon mo, pero tigid dyan. Do, hindi na gid maintindihan. Ang balantayan pa ni karon sa kagahon o kung karon sa tungang gabi kay Berti Katugnaw. Tugnaw, Urong pagkita ni karon. Gane, man, preparada mga habol nga medyo damol-damol da, no? Amo man. Oh, hindi lang damol goya, no? Lain. Sir Gan, salamat. Good may gabi. Sige. Maayong gabi. Yes, sir. Yes, sir. Pero titon nga tugnaw mo, no? Mainitan ka lang gamay kag mawisik-wisikan ka katalithe. Sigurado gid masakit gid ang ulo mo. Action firing line. Dapat kuan gid kulo-kalma gid mga kaksyon, ano? Anyways, sa aton sini nga mga uton nga nagapuyo sa igan sa baybay sa idalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Samla Size 57 na. Subo nga adlaw Biyernes kita. Yari na makaksyon sa Pebrero 11 na 2022. Action firing line. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga mensahe kag komento. Aksyon Brian Borden. Action firing line. On board na, Tob Las 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano bala mga nagalinagumba kag kaulumon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad? Tatlo iya kamagin aligar miyembro sang New People's Army. Ang duha diri mag-asawa ang nagsungka sa mga otoridad. Kini nagluntad didto sa syudad sang Sagay mga kaksyon. Ang mag-asawa, mga batanon pa, ila pa dala ang ila sini anak nga duha ka tuig mga kaksyon. Action firing line. Hibaloon taning mga rasunes nila karon samtang duha man kasi parado nga aksidente ang nagluntad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Duha man ang nagkalamatay. Action firing line. Ang isa ka aksidente kahapon dira sa Barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto. Patay diring isa ka minor de edad. Samtang samaro naman ang iya sining amay matapos iya nga nag-alang-alang ang overtaking suno sa pulis kag kwan na sangit sa gater ang motorsiklo. Pagkatapos lumumpat ang amay. Paglumpat sang amay, ang motor sang bata nga ginamaneho medyo nagbalang-balang tumumba didto gid kumadto sa idalom sang dump truck nga may balas. Action firing line. Kuan gid siya, ginlasak gid siya makaksyon, puwerte yan no. Ang isa ka aksidente didto ya sa Banwa sang Candoni. Isa ka volunteer teacher ho, patay man. Ang inkwentro sang tricycle nga ginasakyan niya, isa man ka truck nga buta sang tubo, tinagtabog, patay. Action firing line. Samtang pagpatay sa isa ka ginaligar miyembro sang Aki Quadra Group diri sa Bacolod tinalikdan nga gabi, suno sa kapolisan may posible nga konflikto sa ila sini nga mga nagkalabilin nga mga grupo nga mga miyembro sang Aki Quadra Group mga kakson. Action firing line. Base may kayamanan balas kwadra nga nabilin ka nag-inagaway ni Sla. Action firing line. Or basi sinong gusto magkuha sang poder ni kwadra nga leader bla, no? Damo na ay nano nga sitwasyon na bintatinyo na na. Action firing line. Kadamo bala sang disente nga trabaho nga hindi gid butang, hindi kita mabutang sa pahamak mga kaksyon. Anyways, ang iban nga balita nagsigabong diri karon no, sa syudad sa Bacolod ining pagbasura sang petisyon batok iya kay former 3rd District Congressman Albi Benitez nga dulaon kung tani ang ngalan niya sa mga butante dire sa syudad sang Bacolod mga kakson. Action firing line. Ang korte nagpabor sa iya. Ang botsilingon, si korte naghambal nga pwede gid siya nga mangin butante sa syudad sang Bacolod. Action firing line.
Ikatatlo na nga pagbasura sang petisyon bato kay Benitez mo. I-check na rin karon kompleto ang detalye kin-interview sang patrol naton si Attorney Andre Saril mga kaksyon. Action Firing Line. Samtang Comelec Bacolod baw sa pagkadamo sang pinangbaklas kaina nga mga nagbayular nga mga tarpaulin kag mga campaign materials sang aton nga mga kandidato, national man o kon lokal mga kaksyon. Action Firing Line. Dire mo na makitaan kung sino ang mga rito bado nga mga kandidato kag wala gasunod sa ginatawag nga laye mga kaksyon. Action Firing Line. Sila ni ang nagaobra sang aton sini nga mga kuan pagsulundan rules and regulations sa community. Sila man ang una nga nagabayular mga kaksyon. Action Firing Line. Anong bot silingon ko? Way labot sa Comelec iting Comelec may kaugalingon nga rules ka guidelines mo. Ang namin ko ini sila nagaobra man ni sila sang laye nga mga ordinansa, mga laye sa Pilipinas, pero hindi sila kabalo magsunod sang laye sang Comelec no. Nagaminato mato lang sila yati kay nabuta ang salakyan sang Comelec kag PNP kag iban pangahin siya sang gobyerno nga pinangbaklas ang ila sini nga mga campaign materials. Action Firing Line. Isa dira palang daan daw madismaya ka na no sa batasan sa mga kandidato nga ho sa pagsunod sang kadlagkuon sang tarpaulin kag lugar nga dapat dira sila magpanapik do hindi sila balo magsunod. Ti how much more kun ara na nila sa gobyerno basi tuman na gid ka mga ritubado. Action Firing Line. Samtang sa mga balita iya sa national mga kaksyon karon bantayan sa aton sa nga pagpangalagad si Seneco may panibag-o naman nga kuano kontrobersyal ho. Action Firing Line. Basi matingala na lang kamo kada gabi si Seneco ginabalita tadi ha. Anong muna kay may mga balita sa ila? May ara iya sang ginasukot iya nga local tax iya ho. Ang Seneco mga kaksyon ay nano nga sitwasyon man nga may local tax ni. Ang lain lang kay duwa gid kabalong publiko. Action Firing Line. Labi na gid ang konsumidor na wala gid ideya, abito kibon tana kundi ko madala sa mga gabi pabuwasan ko na importante may headlines ko sa inyo. Action Firing Line. Kag may isa man ka balita ganihong isa iya ka Iloy nagbata napatay ginaligar sang pamilya nga may nabilin nga gasa sa iya sini nga kinatawo sa isa ka syudad o kon banwa diri sa probinsya sang Negros Occidental ho. Action Firing Line. Ay na, La City 4. Action Brian Borden. Action Firing Line. Sige, rat sa dahon tanan karon maka-aksyon nga mga balita sa lokal sa aton sini nga pagpangalagad. Objective. Ang mga balita sa national ti subong adlaw pasalamat kita liwat sa mahal naman nga Ginoo because nga nagnubo nagid ang kaso ni COVID-19 around the nation ara na lang sa 3,788 mga kaaksyon. Action Sorry. Firing Line. Ang aktibo subong yara na lang sa 91,147. Ang nag-alalayo subong 5,652. Ang patay 54,854. Action Firing Line. Pero kagabi ginabutang ko gid sa una-una ko kagabi ang palayag ni DOH Under Secretary. I don't know kung sakto ako ano. Si Dr. Maria Socorro Vergire mga kaksyon nga ginakakulbaan nila ining mga ginapatigayon karon nga rally protesta campaign mga kaksyon sa national labi na gid atong nahitabo nga kwan nga bukas sang kampanya sang nagligad nga Martes mga kaksyon sa din natulupangdan sang DOH nga wala gid nakasunod sang ginatawag health protocol standards mga kaksyon. Action Firing Line. Oo, ambal ni Maria Rosario Vergire makaksyon. Siya daw ginakugmatan kami. Ginakakulbaan ang amo iyang aktibidad mga kaksyon. Sunod sa report, sa 5 nga nagpatigayon sang tuman ka dako nga rally makaksyon sang mga presidentiables, vice presidentiables kag mga senador. Isa gid lamang ka presidentiable dito ang nakita nila o kung grupo ang nakita nila nga nagsunod gid sang ginatawag iyang husto nga health protocol mga kaksyon. Action Firing Line.
isa gid lamang, no? Kung gusto ko pwede ta man ihambal. Abi nyo kung ano nga grupo, ang grupo ni Senador Ping Lacson kag ni Senador Tito Soto. Action firing line. Siya sa 5 ka in grande nga pagbukas ang kampanya, no? Sang nasambit iya nga mga presidentiables kag ila sini nga mga kalyado. Kay Ping Lacson lang kag kay Soto ang nakasunod. Hindi man totally 100% nga nasunod, pero nakita nila nga ang health protocol na comply sa nasambit iya nga grupo, mga kaksyon. Action firing line. Ang iban way na gida, like sa tong kay Manny Pacquiao, way ang iban gatililindog na das Okanay, Lenero Brido, si Bongbong Marcos, ang kay Isko Moreno, way nagid na patuman. Grabe, pero ang kay Lacson nagatililindog, ang iban matuod pro kalagka. May mga litrato nga nag-viral subong eh. Ako doon di pa ko magpatis, link ko ba si edited na maniblahaw kag inablang palagaw lali pro ara sa mga balita, mga kaksyon. Action firing line. Pero amo na magaduda naman kita gani nga base amo ning tunaan naman sa palayag sang DOH nga ho sumaka na naman ang numero ni COVID-19 because sadtong nasambit ya nga proclamation rally sang aton sini nga mga kandidato. Action firing line. Kabay pa nga hindi lang. Anyways, ang ang US mga kaksyon nagpadala sang 3.4 ka doses mga kaksyon sang vaccine nga Pfizer diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Donate na libre ina kag ang Israel man nagpadala sang 6,000 ka units sang antigen test mga kaksyon diri sa aton maing Pilipinas dumugana sa donation Action firing line. Sige, amo na mga mga kaksyon party sa COVID-19 timayo man nga mga information para sa aton kay base kun pamakal na lang tanga pamakal maubos giblang kwarta sang pungsod sang bakal sa mga antigen nga ini sang mga vaccine nga ini. Action firing line. Ang pila kadlaw hindi na matatapan pa sa aton gobyerno ang mga main projects naton diri nga napabayaan under Duterte administration because sining pandemya. Ako, prangkang istorya, medyo kampante kita nga si Presidente Rodrigo Duterte anangin presidente sining pandemya nga ini kay doon natalupang dan gidman niya halos tanan kag ang iya nga pagka presidente na gamit yagid ang iya pagka-powerful mga kaksyon kung nga ana pulupunggan ta ining paglapta ni COVID-19. Action firing line. Although nga may ara sang mga report nga mga corruption under sa DOH, in fact, ginapasak makasuhan ni gani si DOH Secretary nga mo si Francisco Duque III matapos ang grabing investigation sang Senado lakip sa pag-file sang kaso mga kaksyon, amo gidya ang amo man si Presidente Rodrigo Duterte. Pero hulaton pa ni nga makapanaog siya sa pwesto niya, amo pag-file sang kaso kay subong, being a president, may immunity, pwede siya hindi pwede filean kaso. Action firing line. Pero damo nagambal what if biko hindi si Duterte ang presidente no natabo sa Pilipinas ning pandemya man at hindi man ta kapredict kag kahambal sang iban man to nga nagdalalaog basi maswabi pag itong ilaya. Action firing line. Pero kudos kay Presidente Rodrigo Duterte no? Kung way lang gurong pandemya nga almost 2 years and a half na niho. Siguro ang Pilipinas perti nga mga proyekto kay ti under sa Build program niya. Damo man ko ginbalita sa inyo may connection sa mga airports, sa mga seaports, why ini na pornada nga mga projects pero may mga projects nga way ginatigayon because of pandemya. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa sini nga mga binulan, may abot or magabukas ang mga 6,000 ka mga bulutuan para sa expanded iyang face-to-face sa mga lugar nga yara sa alert level number 2. Action firing line. Dito pala ni sa area sang Luzon kag area sang mga Mindanao. Sa Visayas may araman. Diri sa aton sa Bacolod, we don't know kung makapapanaog kita sa alert level number 2. Kay sini nga mga sinimana 2 digits naman lang ang aton cases diri. Although nga this today may ara sang report nga may mga report nga mga Omicron cases diri sa aton check ko ni karon
May mga barangay na sobra 20 mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang Negros Occidental ay doubt kon maka face-to-face dito kay suno sa report i-check tari buwas daw padayonon iya ni Gov Lacson. Hindi pa ni sure ha. Padayonon ana ni Gov Lacson ang alert level number 3 sa province of Negros Occidental para protection kag prevention mangyapon eh. Action Firing Line. Sige, ang iban nga balita sa national mga kaaksyon no, ang Comelec nagapahanumdom sa aton nga mga celebrity. Hindi ko gali no. Action Firing Line. Di lahog lang na action Olivera. Kay mga artista subong nga nagaprogram sa television, radio kag iban pa, basi nagasulat man ang ibanda sa may mga kulom bla. Ginapahanumdom sila sang Comelec nga hindi pag gamito ng ila sini nga personalidad agod sa pag-endorso sa mga kandidato. Action Firing Line. Kaya ginapauntat gani ang programa sang kandidato mo. Kon isa ka kandidato may programa before sa TV kon radio man. Once gani nga kampanya, panahon na sang kampanya, ginapauntat ina sang Comelec. No? Ati amo nang ila sini pagsulundan. Namo na abi. So may ara sa mga celebrities naton nga naga-endorse kung kisa sa program nila. Hinabalang kung isa do labay-labay lang pero ambal sa Comelec hindi dapat pagbuhaton ina. Action Firing Line. Kalulo, oy man subong si Tony Gonzaga no. Ginulan gid siya sang pakamalaot Action Oliver sang mga Filipinos nga wala gid nanamian sa ginhimo niya sa pag-host dito sa kay BBM kag Sara Duterte. Although ang hosting niya may bayad man tuya, ang hindi lang gid to na namian sang publiko nga daw puwerte pa ang iya sini nga pagpresentar sa kay House Representative nga mo si Marcolita nga isa sa nagpirma nga hindi pagpadayonon ang franchise sang ABS-CBN. Action Firing Line. Puwerte nga batiko subong kay Tony Gonzaga mo, puwerte mo. Pati ang mga kaupod niya nga mga celebrities man kag mga artista nagahanot sa iya subong. O galing damo naman ang naghambal nga iya na iya right kung anong gusto matabo es ko galingon niya nga basulon ta sa iya man. Ang hindi lang tunay na namian bisan gani si Eric Matibla, ang direktor nga sikat nga direktor nakahambal sa hindi manami sa kay Tony Gonzaga. Action Firing Line. Puwerte iya mo. Damo gidya nagkakwan siya. Kabalo kamo kung pilang bayad sa kay Tony Gonzaga, allegedly Action Oliver, Action James, sa pag-host niya sa kay BBM. Abi mo ang bayad nila kung pila? 123 million pesos. Action Firing Line. I don't know kung ina sigurado gid pero tiya mo nang gagwa sa mga news na subong nasyonal. Puwerte yan o? Puwerte 123 million pesos. Di siguro gingambol ni Tony Gonzaga ang pagka-host niya sa PBB kag ang pagka-artista niya under sa paghinakop sang ABS-CBN sa 123 million pesos. Ti ikaw Action James sa isa lang ka 5 hours abi nga hosting mo gaan ka 123 million. I-endorse mo lang si Bongbong, si Sara kag sa mga senador niya di kayhan magbaton sila. Action Firing Line. Nga hindi mo na makuha with 5 hours sa idalom sa ABS-CBN. 123 million mo. Tigambol ko rin kagalingon kung criticize ko after a week tapos na ni. Oo, pero galing may ara gid sa hindi na namian. Puwerte no? Nga way gid ko nila makitaan siniman. Action Firing Line. Hindi, alahog lang ng aton pero amo ng senaryo subong nga gakatabo dito sa Metro Manila. Puwerte ang mga artista from ABS-CBN sa pag-intindi naton sa pagkadamo na subong sa nagahimo sa mga advertisement mga ka-action for free nga naga-support Action James sa kay Vice President Lene Robredo. Action Firing Line. Because of Tony Gonzaga, medyo nag-angat subong ang rating ni Lene Robredo. Kagkadamo sa mga negative sides of BBM nga amo ang nagpa-down sang iya popularity and ratings sa sini nga mga tinion mga kaksyon. Action Firing Line. Ang mga nagpa-down sa popularity ni BBM subong kanugon gani mo. I'm not for BBM. I'm not for kung sino daw sila mga presidentiables.
may ara ko na pusuan ko, siyempre i-keep ko na on my own consumption, I'm sorry. Pero ginhimo ni BBM nga wala pagtambong sa mga interviews. Sini sa debate naman sang COMELEC on March next month na. Why siya plano nga magtambong pa? Hindi pa sigurado because nga basi naman bala hindi manami na naman kuno mga questioning sa debate sang COMELEC. Action firing line. So isa lang ina sa nakapa-down sang iya sining dignity mga kaksyon bilang presidentiable because nga like for us here sa Negros Occidental and Bacolod, hindi kita aksyon James makabati sa iya in face to face iya. Kiti kuan na sila ya mo masako na sila paagi sa mga interviews. Ikaw dira nga naga-monitor subong ko mabatian nyo diri sa Action Radio, makapamati ka kung ano mga plans at mga platform of government nila via interviews, debate, etc. sa aton sini nga mga mainstream mga kaksyon. Muna, tindi kay mo mag-participate dira anong mabatian sang tao. Action firing line. That's why gani nga ako naga hambal gid no. Mayara gid dyan hambal nga hindi naton ya pag-ipatihan ang mga ulo interview lang. Damo na abi lang. Galing kiti kung nagagawas ina sa ila nga mga bibig, meaning halin ina sa ila tagipusoon. Action firing line. Ti kanugon bala no. Kung makabati lang kung tani ang mga grupo ni BBM diri sa Negros, abi i-inspire nyo siya. Iagdaha, encourage nyo siya nga mag-participate sa mga interviews. Kay subong diri sa Bacolod kag Negros do naglinong gid si BBM sa akon pagintindi kag do nadula ang ngalan niya. Action firing line. Hindi pagid man damo gid man nagaupod sila binagid mga millennials. Pero may ara ko yan nabatian nga isa ka may edad na mga 70 plus na for BBM saya. Ina gani na ka-experience Action James ang natawag nga martial law sang amay ni BBM. Action firing line. Siya nga ang Action Bray nga ang BBM ko because nga ang martial law hindi lang tanan negatibo. May ara sang positibo nga natabo during Marcos time sa martial law. Galing ining ibanda ang ilagin na butang sa utok nila ang puro lang mga malain. Why nila gin bukad kung ano man ang positibo nga natabo during martial law time. Action firing line. Actually, gina-invite ko siya gani for an interview mo sa programa ko para bala may benepisyo man kita sa mga olds nga nakaagi martial law nga mo nagali ang Marcos time. Hindi lang puro malain. Kay mostly sa mga interview naton Action James sa nagliligad nga mga tuig, mga martial law anniversary, mga olds, puro gid yan negative tanan po arte, martial law, mga babae ginapang rape, ang mga tao nga madudahan ka sa mga military nga daw against government ka, dakpon ka, isulod ka sa presuhan, itorturon ka pa, etc. Action firing line. Amo na tanan mo, gusto ko mag-interview sang old man nga naka-intindi sang martial law before, naka-experience sang anong positibo kadamo kuno sang manami nga nahimuan sang martial law time. Action firing line. Based on facts, hindi niya kay chulo chismis lang, kundi experience siya sang tao. Sige lang, dason nga mga inadlaw, imbitahon ko gini siya. Former principal ini siya mo, no? Former principal ini siya, kung nag-monitor sa subong mo, utoy-utoy ini siya kadlaw. Action firing line. Anyway, sa mga kaksyon, nga na-mention ko kainang si Leni Robredo, nagtaas ang rate niya subong after sang natabo nga proclamation rallies kag iban pa nga mga nagkalahinabo last week mga kaksyon. Ari ang puntos. Kay si Madam Leni Robredo subong ginani yagid Action Oliver ho. Ginani niya ang 137 ka mga ekonomista sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Umupod sa iya tanan no. 135 economists mga kaksyon. Purti no, hindi na basta-basta mag-inamo sina. Sa 137, 5 diri ang former heads sang mga ginatawag National Economic and Development Authority o NEDA, nga ang isa diri si former economist man under Duterte administration nga si Ernesto Pernia, mga kaksyon. Action firing line. Duterte na ha? Pagkabasa ko na kibot, ako ling ko ano ini. Diin puluton ding iban nga mga siyempre daw hindi man takakwan no ini aton mga advance malani pananawan. I hope nga tsakto man ang akon, I hope nga intsakto man ang inyo no, depende man sa pananawan ta mo. Aside from Pernia,
may iban pagid nga mga ekonomista before nga nagpululong ko sa Pilipinas under sang mga Irap Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, kag iban pa nga mga presidente before mga ka-aksyon. Action firing line. Subong lang nga adlaw na ginawa, oh. Do hindi maintindihan, ti kabalo naman kita nga ang naga-ubay subong kay Bongbong Marcos. Kabalo kang gagawa nga ngalan subong Action Oliver. I'm sorry lang da sa mga Pacquiao, Moreno, kag Lacson, ha. Pasensya lang. Ang nagagwa subong nga nag-aaway gidya kag mga do mga Tigre kag Leon niya, Lene Robredo kag Bongbong Marcos. Action firing line. Ang nag-aabay subong sa kay BBM, abi nyo kung sino? Irap Estrada, si Gloria Macapagal Arroyo, kag iban pa nga mga dlagkuan nga mga tao before. Amo ning nagasuporta kay BBM. Kay Lene Robredo, wala pagid magluwas sining 137 ka mga ekonomista, mga kaksyon. Action firing line. Lantawon tani kay grabe nga bunggo anay inisubong mo sa aton nga paglantaw perte ining balbalanay sang presidentiables, mga kaksyon, sa mga nagapapili presidente sa pungsod Pilipinas subong. Action firing line. Sa pagka-vice presidente, dumabasa mo, bisan din kumadto si Inday Sara, ya nagapangibabaw gid. Nagapangibabaw gid si Inday Sara, ya, bisan anhon mo. Pero gabato man si Tito Soto. Action firing line. Abinyo nagsikat bala subong si Kiko Pangilinan, Action Oliver. Anong ginkasikat ya subong? Nga damo nagsaludo sa iya. Bangod gid lamang sa face mask. Action firing line. Imagine mo, ha. Grabe ang tawo kasensitibo maglantaw sa mga videos mo. Kundi gintawag si Bongbong Marcos, gintawag sa ni Tony Gonzaga nga ginbayran kuno 123 million pesos nga mag-host to. Action firing line. Siya, andito na ang Tigre. Tigring tawag niya kay Bongbong Marcos mo. Tigre ng South of Lamo, di ko magsala, no? Di saka sa Bongbong. Pagsaka ni Bongbong, ginukas yung face mask niya, ginwaslik sa tuo nga kilid lang. Dogin bili niya lang mo. Da pa rin yun na blang inom cold water blang nga kita ubusorando yung lang kaboy. Amo na blang ibang gini sa may bintana lala sa salakyan eh. Wigits dalan ina blang mga way disiplina blang. Action firing line. Tingya mo man to. Ano ka mo sino to kanina suuna kanina patay na kanina pastor nga kuni haboy ang iyang Iklio to bla. Patay naman to si Pastor Iklio, no? Na priso to sa gani kay mga controversial man to. May nakapanugid gito sa akon nga nagakadto to sa iya. Ang iya na kuno nga sigarilyo Action Oliver bla. Kundi may mabilin pa ng filter. Pag ihaboy na kuno ginaagawa na sa mga parokyano yam. Action firing line. Tuda. Tapos ang iyang pasensya sa gapanihapon, no? Tupla yung agawan ng Oliver. Tupla. Action firing line. Si Bongbong Marcos, ginaboy ang face mask Action Oliver pagsaka ya, sa face mask ya, waslik sa tuo wigit sa hagdanan sa stage. Nag-viral ang subong. Nga nagsikat si Kiko kagin saluduhan sa subong. Because nga pagtawag kay Kiko Pangilinan, nagpanaog siya halin sa bangko iya padalom, ang face mask ginkuha iya, ginpilo iya, kagin sulod sa iya sininga bulsa Action Oliver. Action firing line. Ginkumpara dayon ang duha ka mga tawo nga manghigante man eh. Kiko Pangilinan na iya mo. Wasaag naman si BBM sa pagwaslik ya sang iyang face mask na naman. Action firing line. Hay, hambal ni Gino Cornelio Benitez. Siya BBM, ang kugyapon nagsumbray. Ati, it's your choice. Ang ato din nag-present lang ta sa mga scenarios subong sa Pilipinas samta nagahilapit ang pagbutuhay naton mga kaksak. Action firing line. Kay nag-chat ka sa akon, Mr. Benitez, umpisahan kong balita lokal subong. Tawagon tang patrol, kaya ang balita naton subong si Action Jan Diaz, ang petisyon against sa former 3rd District Congressman Albi Benitez, ginbasura na naman mga ka-action. Action firing line. Arintegro ni Sir Gino niya. Aha. Kundi ginpetisyonan niya sa Comelec nga kuhaon siya bilang butante sa Bacolod kay di siya residente sa Bacolod. Ginpaburan sang Comelec si Benitez. Ginpasaka sa korte, ginpaburan subong, ginpaburan na naman. Action firing line. Di anong next sini?
No, anong next sini? I-check na ito labing patrol sini matiniyon makaksyon sa mga detalye sini. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang balita na aksyon dyan, dulong sa aton sa D3 Bayo Dugang proteksyon sa kaugalingon. Aksyon dyan, may gabi. Aklan ba'y kasulod sa ikaduha nga tanion, liwat nga gin basura, ining petisyon nga gin pasaka log ka mga private individuals nga residente sa syudad sa Bacolod, batok diri ka sa voters registration ni Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez o kung si Alfredo Abelardo D. Benitez Action Abray. Nga ikaduha nga beses, kaya ang una sila diri nga tinion kung madumduman, last year, nag-file di sila sang ilang petisyon nga nagapamalabag sa pagsaylo sang voters registration ni Benitez draman mismo sa may Election Registration Board o kung ERB. Amo ning ginabugusan sa Commission on Election sang sulad sa Bacolod nga sa Tucson Bray ginapamunuan pa ni Attorney Maria Catrina Trinio Canya. Sa subong ining petisyon na naman nga ini ang ginpasaka na ni Action Bray sa may korte. Kaga mo ning ginatawag nga election case number 21-002. May kaangtanan sa exclusion of voter batok diri kay Alfredo Abelardo D. Benitez kag ginlakip diri ni Action Bray nga ilagin petisyonan ang Honorable Election Registration Board o kon ERB sang syudad sang Bacolod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ini Action Bray ginatamdan kasubong mga I think the mga 14 pages ini siya 14. nga desisyon 1-4, no? nga desisyon sang Bacolod City, Negros Occidental, Regional Trial Court, 6th Judicial Region, Branch 44. Kung di ka magsala sa Branch 44, ang presiding judge, ang si Honorable Judge Ana Celeste P. Bernad, Action Abray. Ay, hindi ka 14, ginakorek ko 11 pages lang, 11. no? Okay. Ini Action Bray nga desisyon ang ginpapanaog sa Pebrero 7, 2021 pa o galing kainagid lamang na baton sang kampo ni Ari Congressman Benitez ining kopya sang desisyon sang hukom o kuni Judge Celeste Bernad Action Bray. Ang desisyon simple lamang ang nakabutang sa pinakauling nga pahina amo ni ang nagasiling, wherefore in view of the foregoing, the decision rendered by the Municipal Circuit Trial Court in Cities, Branch 4, dated October 1, 2021, is hereby affirmed. Both sa nga una nila nga desisyon, ilagi na panindugan sa Japon, kagang appeal action bray sining tatlo ka mga tagreklamo ang gin-dismiss bangod nga wala sang ginatawag merit o kon merito. Ini mga tagreklamo action bray kun na madumduman sa aton mga tagpalimati, ini sila mo Sanday, Hector Yula, Teodoro Abaw, kag Jonah Torneya Abaw Action Bray nga residente sa syudad sa Bacolod. Sitong isa, Jonah o Jonard? Ano no? Jonah Torneya Babae. Abaw, yes. Bayi, no? I think, i-clarify ko lang ni. Sige. Pero basta duwa na sila ka Abaw. Adwa ka Abaw. May, kumbaga do, Jonah Torneya I Abaw. Abaw, gidya pilido yung Abaw, Abaw. gidya pilido. Ya I Torneya. Oo. Sige, action dyan. Go ahead, action dyan. Karang isa ay si Teodoro R. Abaw. Amo ni ang sa nakasulat sa may opisyal nga desisyon. Ibalo na ito na action ba, ipagsa ko sa tumakaksyon, anong ila diring appeal. Actually, ang appeal din nila, luyag nila nga kakason sa listahan sa mga registered voters sa precinct number 0629A sa Barangay Mandalagan, syudad sang Bacolod, ining si Alfredo Abelardo B. Benitez o kung si Albi Benitez Action Bray. Ang ila pagidiri nga rason, tatlo inik na kabilog kung hindi ka magsala, kaya mo ning nakabutang sa memorandum o na appealance nga nakabutang. Sunod sa ila, si Benitez, wala physical o kung di makita na yung physical ka presensya sa Barangay Mandalagan. Ikaduha nga nakabutang diri na paslawan si Benitez nga magpakita sa niya genuine intention nga magpabilin sa iyang residency sa Barangay Mandalagan. Kay kagatlo action bray, wala na pakita ni Benitez o kung paslawan ini siya nga iya na ginabandonar ang iyang ginaistaran sa syudad sang Bacolod sa tiong nga ini nag-file sa iyang application nga magparehistro bilang botante
sang Barangay Mandalagan. Action dyan ang number 2, ano to gani? Napaslawan, ano to gani, number 2? Napaslawan siya nga magpakita sang iyang intensyon gid nga magpabilin bilang residente sang Barangay Mandalagan. So meaning, residente gid siya gali. Amo na siguro Wala lang siya sa right? intensyon. Gali pero residente gid siya. Kabalo kang ginapangita dira kung nakagi ka da star, galing naglakat ka lang kay hindi ka gusto pa mag-star, pero residente ka da. Yes. Ada mo na bi. Oo. Do kumbaga ang pinaka-specific do nila action Bray, according sa isla paslawan siya nga ma-establishan o kung matud-an ngayon siya naka-transfer gid sang iya ginaistaran o kung registre iya nga address action Bray from Victorias to Bacolod. Amo din ang ilang ginabutang. Kay dugang pa din nila wala yaman na deliberately na abandon ang iya original nga ginatiniran sa siyudad sang Victorias pinaagi sa pamatuod o kung positive proof. Nga aligasyon diri sa matag reklamo, isa ka ginakabig nga kuhanan requirement sa registration sang aplikante bilang isa ka botante sa isa ka bag-o nga lugar. Galing kiti, ihimplo ko lang ako na action dyan, ano? Ako, residente ko sang Don Salvador mo. Barangay ko Maliskis, dito ko ginbata, dito ko nag-elementary. Pag high school ko, diri na ako sa Bacolod, nag-college sa Subo nga amo na tasini, diri naging kuya nag-star. Pero butan diti kuya gyapon niya sang akon nga barangay ito. Damo na bla, kumbaga dito gid kuya sa akon nga barangay. Damo na bi. Yes, action Bright. Amo nang senaryo yaman sinidri. Okay. Isa ka argument. Ang gindugang pagidri nga ginapatpat sang korte nga kinanglan diri nila i-resolbahon ning issue no sang kun bala respond ang ining si Benitez nakamit sa minimum residency requirement nga ginabutang sang layi para siyang ma-qualify bilang botante sa Barangay Mandalagan siyudad sang Bacolod para sa purposes sining Mayo 9 tuig 2022 nga piniliay. Dapat 1 year, no? 1 year. Kung butante ka, 6 months. Damo man lang ng basic, no? Yes, amo man ang action Bright. Pero according diri kay Attorney Andre Saril, ang legal counsel diri ni Benitez, kung isip-isipon ang tion kung saan oy ni sakso ba ng residente kay nag-file sa iyang registration, transfer sa voters registration, nagsubra na gid man isa ka tuig. So amo nang rason kun nga gin pinagi no basis din ni desisyon gin paboran nila action Bray ang desisyon sang election registration board nga inisa ang mapabilin bilang isa ka registered voter nga nagatiner sa Mountain View Subdivision, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Ari na lang pinaka-simple action dyan. Even though naghambal ng tagreklamo nga wala niya binapakita, gin abandonar itong Victorias, but because nga 1 year man lang ginapangita, gali nga naka-residente ka sa amo ng lugar, basta gusto mo magkandidato, ti sulod gid siya gyapon action dyan, bisa nag-abandon man to siya kunwaay. Yes. Amo na di ang ilang gin-insist man action by sa desisyon nga sang time nga nag-file ni sa sang iya application nga mag-file sang registration sa tong Abril 22, 2021 tubtob sa gabi sang election day action Bray nga May 9, 2021 ining si Benitez according diri sa desisyon may ara sang isa ka tuig kag 11 ka adlaw nga residency. Do sibo-sibo gid ba? Naisip na nadaan eh. 1 year and 11 days. Di pa sobrahan 11 days. Ako may sobra 11 days. Subot silingon, pasok sa action Bray sa minimum requirement. Pasok gid ha. Pasok sa kahit 1 year lang man mong, no? So according diri, gin-explained man, no, nga wala sang error sang nagpakita sang finding nga ang respondent nga si Benitez ang nakalabot sa residency requirement nga 6 lamang ka bulan on the day of the election. And that if the period of his residency sa Mountain View Subdivision ma-recon sa time sang filing sa residency, gin ilaman diri nga ginpunto nga siya nakasulod man sa 1 year nga a limit action by requirement para sa pagpapili. So, ang in summary, according kay Attorney Saril, ang summary sini, registered voters ang Bacolod si Benitez kag pwede sa makapapili bilang isa ka kandidato sa anuman nga posisyon. Ang korte nagbase naman lang naman sa COMELEC, kay mismong COMELEC nga ang guidelines ara datanan kung butante ka lang o kung kandidato ka,
ti gin paboran gin isang Comelec ti alangan pan nga balion mato sa korte action diyan ano. Yes, action Bray. Aha. Ang pinaka-ending statement diri sang desisyon nga mga testimonya sa mga witnesses kag mga documentary nga mga ebidensya nga gin-submit sa mga responded action Bray nagapakita gid no nga ini siya ang ginag-abandon na sa iyang residency sa Victorias. Aha. Kag according diri sa desisyon, ini na-establish kag napamatud-an action Bray bangod sa mga konkreto kag substantial evidence. So, ang diri sa desisyon nga hindi stranger si Benitez sa iya nga lugar sa Mandalagan. Aha. Ang final sa nasiling ko na gin-dismiss ining petisyon bangod sa lack of merit. Yari si Attorney Saril siya nga pagpayag action Bray. Action diyan. Ay, sa akong action Bray no? Aha, sige. Pabati ko din sa akong kay basi mas clear ka mas sunog diri sa akon. Sige, sige, testing. Pagwa na decision ang election registration board, no? Kay the ining petitioners, yung ikatlo ka petitioners na file ni sila sa opposition sa pag-confirm ng registration ni Congressman Benitez. Since deny sila ng election registration board o ERT, nag-file sila sa petition for exclusion. Action diyan. Pag-file Okay naman ang action dyan. At least na-explain mo naman to. Pero ano ni, pwede pa ni ka-motion liwat ang mga tagreklamo, ang mga complainants ngayon eh? according kay Attorney Saril Action Bray, kung lang taon ang mga naggalakat sining mismo nga pag-file sang petisyon, kung lang taon ti ang ilang mga arguments, gin-recycle lang nila. Kumbaga wala siyang bago nga gin-presentar. Why isang bago nga gin-presentar. Halin dito sila nga gin-arguments, nga gin-pasar sa pag-file sa ilang petisyon sa ERB. The same man ang content sa ilang argument, kagang ila rin nga mga paresayon sa mga kaundan nga ilang ginapasaka no, bilang ebidensya sa may korte. Kambal ni Saril, kung gusto nila mag-file sa another motion, pwede gid, pero nagapati diri sila nga amo magyapon ang resulta kung pareho magyapon nga mga ebidensya ang ila iplastar action Bray kay ting ila laman diri nga ginapunto ang pagpapili ni Albi Benitez bilang sa diri sa syudad sa Bacolod kang amo man ang iya di nga pagparehistro action Bray. Yes, akwa na. Kung gusto nila ti pasa sila sang bag-o naman bing nga mga papiles, grabe, dokumento nga makapamatuon nga ipabor sa eleksyon dyan. Amo man lang na. Oo, may sugpon din sa pagbayag si Attorney Saril according sa iya. After all, ang pinakapunto according diri is about politika mang gyapon. Kag iya diri ginatumod nga ang Grupo Progreso among sa likod sining pagpasaka sang kaso action Bray. Ginmit lang gid ni Saril bangod ang iya diri nga gamit ebidensya nga ila nakit-an nga nagpatigan sang press conference ning tatlo ka mga nagreklamo kung petitioner kag ila so nakit-an ni pinaagi sa pag-cover kag sa pagbalita man sa Action Radio Bacolod. So mo tabali according to Attorney Saril, so all ang ini para sa ila alegasyon pamulitika man gyapon kung magsige pagid pag-file sa additional motion kag even tubtub subong amo nang sa likod sining pag-question sang iyang pagsaylo ni Benitez sa syudad ng Bacolod. Sige. Balik gikan sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz ka nagasiling sa totalan ni mga ka-aksyon sa mga ibahin sa Pinas laboton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Wala sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita ng aksyon dyan, dulong sa aton sa D3 Bayo, dugang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Kwarte maning hampanganay di sa pamulitika sa syudad sang Bacolod mo. Bisan anon pa nga tago sining tatlo nga nag-file against Benitez ti makit-an mangyapon nga may halo ini politika. Action Firing Line. Di na na ma-deny pa bisan magkinaano pa ti away lang awaya, no? Apil lang gyapon kay basi pa naman kag dugangan sang additional pada nga mga information against Benitez para ang korte makakuan man ni makapangukay man kag kun ano mangin desisyon sinipila ka adlaw. Action Firing Line. Ti ambal sang abogado siya pamulitika niya. Di na ni matago pamulitika lang gining ila. Ati arite sa panahon sang politika eh. Action Firing Line.
Kung ako gani pambalaw ni Aksyon Oliveria, ugon ta na lang ni sa May 9. Tapuson ta na lang ni sa May 9 kung sino gid ang baskog da matirang matibay. Action firing line. Hindi man basta-basta si Benitez nga naging kwentro din sa Bacolod. Ako mo na yung may nabasahan naman kung nanagtag naman siya Action Olivero sang bangka so may dinto nga mga fisher folks. Action firing line. May dala pa nga lambat, fishnet. Kumpleto yan, no? Puwerte si Benitez. At ilang tawon tay, hinali dumao ginis Bacolod kag Pigaw performance kundi tutuyan ta naman kadlaw. Action firing line. Ete si Mayor Bing Linardia nakitaan mo nang iyang abilidad subong mo. Oh, ambal sa mga menya tawag ng Bacolod subong. Ga inulot-ulhot lang ang mga building ang mga bago. Gali pribado to ya. Action firing line. Tapos damo pa award. Most friendly city ha. Meaning way tadiyag pangaway. Action firing line. Tod man ang Bacolod katawhay-tawhay gid nga lugar matrangkang istorya. Kung may ara sang may mga pinatsanay da, isolated ng panawag sang PNP. Kiti hindi man involved gid sa community nga damo yang kakakwanda. Sila man lang binatsanay da mo. Action firing line. Oh, projects ara man. May ginihimplo gali nga project mo nga hindi gid malimtan. Sa ngalan pa lang niya halandumon niya mo. Hindi na yan malimtan gid ya. Naga-represent ina sang tubo. Kay 80 na katuig ang Bacolod, 8 ina ka paklang sang tubo. Paklang sang tubo. Ano nagatindog ani? Tubo na bla? 8. Ti siling ko kung mag 90 years na ta, dungaga nila isa da katubo. Action firing line. Di syempre, hindi na karon magpantay sa tuig ta. Oh. Kagdamo ginman proyekto NGC. Isa na sa ginapabugal ni Mayor Bing Linardia. Dami ginman tuod. Imagine mo ang kailangan magtinir tadi sa Old Capitol, highly urbanized city tang aton nga Capitol, Old City Hall. Ang City Hall taya do kaluluoy ako ni nagpatindog new government center. Okay gid. Action firing line. Kundi nagsigla ang pangabuhi da sa ano na ganidang tawag sina circumferential road da. Nagtubo-tubo ng mga negosyo. May esplanade pa da sa kilid, Action Oliver. 35 million pesos. Action firing line. Ngang imo sinimalantawan tos piyak sa suba, damo pamalay to. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalaga dulong sa Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID. Okay. Sige, mabasa kita sa mga mensahe. Milili Oligo may gabi, Elvira Hilogo, Araman si Melvin Piniafiel. Daisy Santuyo Lisao. Hello, good evening sir. Please greet lang sa amay ko sa bago kay Papa Nestor. Santuyo kag sa Santuyo kag Lisao family. Araman Sir Georgia Gargasiran. Ginagreet ya gid ang tanan nga EFC members. Si May Bukas pa. Ba nami ang ngalan? May Bukas pa. Si Maria Lia Marabailes Banaglorioso. Ang subray monitor lang kami din sa Camilia, Bacolod South, Barangay Tangob. Salamat. Junior Mainit Rihon. Ginagreet man ni Oligo si Doc Matt Mayo, Ma'am Vanessa Star, Jinky Day Lagdon, Will Amar kag Alex Montesa. Toto Than, may gabi Action Brian, tamyaw ko lang kumari Vanessa Mayo kag kumari Jinky Day Lagdon. Eddie Laos kag Nanay Isabel sa Victorias. Totoy Catalan, good evening, Action Bride. Monitor lang kami dua. Sa Concepcion, Talisay, Totoy Catalan J. Apligido. Wow, thank you, good. Si Daisy Liwad, pakigreet lang si Papa niya Nestor. Okay, sige, nabasa ko. Alex Pentes, maying gabi. J.R. Takalinar Agire. Maying gabi, Action Bride. Monitor lang kami diri sa Luanda, West Africa. God bless. Ba, kumusta da? Lorna Diligencia.
Si Milili Oligo, mayo gid nga topic ang party sa Sinico Action Bay, wala gid na kabalo ang mga konsumidor. Pabuasan ta na. Si Mailinta Dia, watching you in Kuwait. Salamat gid. Ropi Libran. Hindi ko mabasa yung ngalan, no? Pido iya kakwan. Pero good evening, Sumbrian. Tamiyaw ko lang si JR Magbanwa sa La Castillana. Salamat. God bless man. Christine Minyes Villalubos. Chodoro Gaduyon. Good evening, Sumbray. Gamonitor lang ko. Di kita mo gamonitor. Gisa galiyo. Nabatian mo gining hambal ko sa ina, sir, no? Huwag kakabati. Guru ay paki-review, sir. Paki-review lang, please. Si Kativer Araman, Virgil Pinda. Good evening, Sumbray. Monitor always. Celine Holmes. More power and God bless you and your family. Ruchel Fulgencio Susana. Si Gino Cornelio Benitez, good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang gali, pamilya ko da sa Carolan, Kabankalan. Mga Benitez de Jesus family. Labi na gid si Daddy Severino de Jesus. Salamat gid here sa Dumaguete. Ba, kumusta ang Dumaguete da? Hidlaw man tabag suroy-suroy da ba? Rosalina Arellano Espadero Araman. Alfredo Sapa, may parting maayo at the start mga 3 to 4 years but the rest of 15 years puro oppression and injustice killing salvages. Salamat. Salamat ginong Alfred. Gamonitor gid sa ako. Thank you gid. Riena Braille Pastillo. Good evening, Sumbray. Watching live via Facebook in Lapu-Lapu, City, Cebu. Tamyaw ko lang mga taga La Castillana sa family Pastillo kag sa mga parintihan ko. Stay safe, Negros Occidental. Elizabeth Malaka Gamala gina Action Bray, yes, I experienced martial law. I was second year high school. That time, happy listening to all the avid listeners and viewers of ARMS, especially to Malaka family. Keep safe, always, God bless, and more power to ARMS. Salamat. Janilo Sanzino. Good evening, Sir Bray. Patamiyaw lang kami purok bantod. Barrio Garay Araman. Gino, ano basa ko na kaina? Lilia Taton, si Ruben Eclio, founder sang Benevolent sa Siya Action Bray. Salamat, Ginay. Rosemary Banyes, yes. Case dismiss. Wow, tikalipa yaw pa litson gina sa subong guro mo. Nicanor Tikala Araman, Jukoy, ano na ang latest sa mayor sa Isabela, sir? Wow, salamat gid sinino. Si Jokoy, taga din si Jokoy, taga Kwan Gruay. Moises Padilla. Diding Alojamiento Araman, Sinora Villalon, Daisy Santoyo Lisaw. Good evening, Sumbray. Monitor lang kami di sa Barangay San Miguel, La Carlota. Kag sa kay Papa ko sa bago nga si Nestor. Salamat kit. Milili hambal niya sakto ni Mok Sumbray lantawon tan lang sa May 9 nga election Oh. Boards asa sa Takuling. Thank you again. Veronica Santilian Manukan, si Liberty Beniten Ubaldo, Bibing Dagia Bautista Raman sa Lizares Avenue, Barangay 39, Vanessa Mayo, Ronald Vicera, Action Bray, monitor lang ko di San Agustin Romblon, greet ko lang asawa ko nga si Juliet dira sa East Homes 2, salamat. Rafael Diaz Jr., salamat gid sa Case A. Rosalina, monitor lang mo si Action Bray, I love Action Radio, salamat. Sige. Balik ko dugay-dugay ha, relax lang ko para maka-relax man ang akon nga puwak. 7:50.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa aksyon si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pasyar na tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang
sang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay Daligid lang sa aton nga mga isyo pa, maayong gabi Action Bry. Monitor lang kami di sa Cambaros. Greet ko lang happy birthday Lola Mimi. Tamyaw si Zyrene Ini Santinor. Salamat gid. Action Bry, maayong gabi, ga-monitor gid kami diri sa Cityville ha. Fortune Town, patamyaw na lang sa Sigondino family. Hali kag Romela o Kalinas. Sige, salamat. Action Bry, greet ko sa mga taga Purok Margarita, Barangay Maaw, Sabana ko, Edmar Sadayon, Regine Sidayon ni. Salamat, get. Sige. Good evening, Subray. Monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Nagasila, Carlota City. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Katinoy, Esther kag Carlos de los Santos. Sige. Evening, Action Bry, greet ko lang sa Bumbahan, Cadiz, ang family Vasquez kag sa kay Rema Waiko ang katamyaw si Neneng Vasquez mga kaksyon. Last 8:09 na. Action Brian Morgan. Action Firing Line. Check to lang abi si Councilor John Gamboa Jr. mga kaksyon. Kay may ara siya sang natukiban sa Central Negros Electric Cooperative. Pasensya gid sineko ha. Daw halos kada gabi nanginto piko ka sa programa ko di. Action Firing Line. Aton trabaho lang niya no para sa konsumidor mga kaksyon nga gamhanan no. Kay si Councilor Gamboa nakatukib nga may ara kita subong sang ginabayran sa Seneco nga local tax mga kaksyon, which is nga ko mismo daw nagalibog ang ulo ko ka ang isa ka kooperatiba may ara sang local tax kag diin ini makadto. Action Firing Line.
Inibla may ara sang pahanugot sa board, may board resolution bala ini sa Sineco. May ara bala ini sang pahanugot gikan sa Energy Regulatory Commission o kon ERC. May pahanugot bala ini sa pila ka mga ahensya sang gobyerno nga nagagovern sang electricity. Ano nga sitwasyon? Sa BIR. May ara bala ini. Action firing line. Amo malaning gusto naton matabo kay kabalo ka diri sa Bacolod subong si Prime Water Action James nagpatong na sang 12% nga VAT. Ti ina nagapakita nga ti pribado na gidyang nagauyat although nga 60-40 kuno na da. May 12% nga VAT na sa tubig nga ginabayran tas Bacolod di subong. Now, si Sineco wala sang VAT kay ti kooperatiba pero may local tax. Pero check ta ni sa konsyal sa Bacolod, abi. Action firing line. Kung din ini nagakadto, ano ini nga koleksyon sa diin ang abahin sang ay daw basta ako galibog ulo ko mo. Bisa ko ay makukakatukib dugay na ni or sinila ni nga 2022 nga wala lang na tulupangdan kay way man kitakbalo. Action firing line. Way man takbalo gani, subong mo lang ko balo gani ni nga nabasahan ko nga may ara sang kaangay sini nga local tax mga kaksyon. Naregulare sa aton nga linya si Councilor John Gamboa. Sige diri na lang sa akon ano. Councilor John man panawag gabi na si Councilor John. Hello. Dili na lang ko sa sa cellphone lang, Brian. Sige. Okay lang niya. Sige. Ari sa aton sini nga linya si Councilor John Gamboa. Councilor, maayong gabi, welcome to Action Radio Bacolod. Sir Brian, mayong gabi kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Salamat gid sa time. Councilor, antong pasunod mo nga resolution sa konseho nga pa-explain sa Sineco regarding sa local tax daw muna. Yes, kung tulokon bala naton Sir Brian, no, may sa aton nga billing sugod sang bulan Enero sa sining nga tuig. May makita kita hinada nga item nga kung sa diin local tax kag pinasukot kita nila konsumidor sang 0.2018 centavos per kilowatt hour. 0.2018. 0.2018. Bukod ako. Loka kung sentimos lang ini, bro kung sumahon total mo ni sa per kilowatt hour nga kung sa diin there are more than 600,000 consumer members sa Sineco kag ang aton nga requirement nagalambot sa 140 megawatts. This will result Sir Brian to millions and millions of pesos na naman Monthly. para sa mga monthly. Correct. Okay. Monthly. Now, wala ko pa ni na kita sa bilog kong electric Sineco billing ko, halin sang sugod. Now, inibag unik na kita ko. If you kuhan kong tulokon na ton, kag kung tipunon na ton, ang bilog na ton ng mga billing sa tuwan na ipa, sa mga tinuig na nga nagliligad, wala na da sang local tax. Kay Maloka Sir Brian, ining local tax is in a form of a percentage tax. Kaya gina-compute ini nila base sa aton nga mga consumption mo per kilowatt hour. No? Sa aton nga power sa goods kag services nga gina-offer sa atong San Sineco sa isining nga kaso utang tabi power. Okay? Ang maka-impose ni Banwa, Sir Brian, ang Bureau of Internal Revenue lang. Yes, amo tong question ko kay inay. Yes, hindi ni nila yang diretso kakit sila yang masukot sa aton sa sining percentage tax. So therefore, nagpapanaugan ko na isa ka resolusyon nga ginapa-istikar ko ni sa management sang Central Negros Electric Cooperative ining local tax nga gina-impose nila so good bulan January sang ining nga tuig 2022 sa aton nga mga membro, owner, tagiya, konsumidor sang Sineco. Kay una best why kuya nakabaton sang notice kay otherwise kung why kita nila yung pabalo kay insert lang inada nila datong billing violation ini sang due process. Okay.
Di ba? Kag mula labot siling ko, hindi ba papangayaan anay naton na sang ERC approval bagpus kita nga magsukot sa sining dugang palas anon sa aton nga mga konsumidor. Okay. Kasi wala ko siya sa may makita nga may memorandum man lang sila kag may approval abi halin sa ERC. Kaya dapat gin pa ano man gin may ara sang i-publish bala, may pabalo sa konsumidor bala nga sa Enero dason nga bulan may local tax na kita ha, si local tax didto ni makadto sa amuni ginsukot na amuni sa amuna nga mga bagay damo na councilor ano. Oh yes, kuan ginayar requirement inaya. Kung wala ka mo nagpabalo, kung wala notice sa konsumidor, in other words, wala sang due process. So, isa naman sakto na Sir Brian, nga dapat mabalon nyo kami, anay, kag wala labot, ni magadto. Do may agmaman kita last September 26, 2021 na muno ni dito sir kung naka-attend ka sa virtual to? Wala. Wala. Kasi sa agenda nila, wala ko man nakita. In-check ko ang agenda sa nga mo nga agma, wala ko may makita. Ikaduwa, gintanaw ko ang aton nga local government code. Ayhan, may layi kita sinada nga pwede kapanukot ang isa ka distribution utility like Sineco na magpanukot sa aton direkta sa local tax. Wala. In-check ko ang National Internal Revenue Code o kung NIRC, ayhan may lagi kita nga pwede ni sila kapanukot sa aton direkta sa mga konsumidor sa local tax o kung sa sining percentage tax, wala. So, ila-ila lang ni sa Sineco department, ano nga department, Sineco management da, bisan ano man ang board may ideya sa ni. Anong sistema man? Yes. So, tanawang tao, ulat-laton ko sa next week kung mapadala ni sila sa akong explanation. Di kung may ara sa gitsakto, kapamangkot man lang tayo, Sir Brian mo. Para ini sa ano ang ining local tax, ang sinong magabaton sa sining nga koleksyon. Din makadto ni. Para sa diin ini, allowed balay ni na to, no kung hindi. Intended balay ni sa ano ni, para sa ano na, doon mo na abi, no? Oo. Yes, sir. Dapat may balaan ginin naton. So, kaya nakibot kita. Kung saan makadto sila sa inyo dito, sir, nga ano ka mo subong virtual, sir, no? Virtual? Virtual po. Kung padalaan kita nila sulat, well and good. Para ma-review ni naton. Otherwise, kung di nila pagsabton, mapatawag kita ya sa isa ka public hearing. Kasi padalaan ko na ni isang aton na resolusyon mo, yung probe yun na ni Muslim mo, sang sandun yung panlusod, ang ERC kagang DOE. Dapat. Kamo na ni sila may natukibanta, Sir Brian, ha? Atong pagpanukot ni nila sa aton nga wala ni nila, hindi sila allowed, illegal, amo na kung din-refund kita nila itong congestion fee or charges, enable ang illegal extension, sang old contract, get ko salkon sa 5 ka pisos, 42 sentimos, initanan-tanan banwa na pamatud-an nga illegal ato. So base siling ko, isa na naman ini pamagin nila, o nga taguon naman kita nila, lipokon naman kita, lipoton naman kita nila, kag manukot naman ni sila sa aton dugang. Mayogid Councilor, ka na tukiban mo, pero ang mga kaupod mo sa konsiho na nagpabor sa nitanan sa resolution mo? Yes, so wala man nimi nag-upunet, tikit ka, respeto man lang kita niya sa Sineco mo nga i-speaker nila. Kaya magiging silang ito nga ginakusaran ni naton. Anay ang Sineco, apang banwa ginapa-speaker ni naton sa ila. Hindi man guro malain nga magduda ka kay wagi matay namang antod ya konsumidor. Bisan ako gani, subong lang ko nakabalo gani ni nga may local tax gali. Kung way ka muno sina, way man kukbalo. Yes, yung tago-tago, kalaba kayo, pato sa puntas ang billing na ton. Sa pinakadalom gali ni, pangita. Sa pinakakulihot pato nila yung pasulod ni. Pitingala ko man nga daw naglapad ka naglaba ng ilang bill. Subong kay kadamo, naglisang pinangdugang nila dang ablayran. Yes. Yang ginapalokdo nila sa aton, ginapapasaan nila to. Kung di kita yung sisaon din siling ko ba si makalusot bala. Sige. Without Councilor, ma-update kami next week siniya kay maayo ining information for our consumidor, Councilor. Salamat sa mga serbisyo. Mayong gabi. Salamat man, Sir Brian, kasi tanan-tanan nga nagapamati. Salamat kag mayong gabi. Yes, Councilor. Action Firing Line. Pwerte ni si Councilor Gamboa mo. Tanan nga ginahimo sang Sineco, basiwada para sa public consumption iya nga maintindihan naton kag
Inaablang para sa aton ginatukib yan. Action Firing Line. Sige, no? Galing mag-graduate na ni siya, no? Mag-graduate na ni siya sa pagkakonsihal, nagapapili subong vice mayor sa Bacolod. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon, tingwan ta nga malambot sa action art tay hupon kay iban pa nga mga isyu diri sa aton sini nga pagpangalagad. Itakol communicator ko may time ang pagsungka sang allegedly 7 ka miyembro sa NPA. Ang mag-asawa diri mga batanon padala nilang 2 ka tuig nila nga bata ang didto nila ginhimo sa kabukiran Action Oliver. Action Firing Line. Karon na, pero na-endorse naton sa inyo DTX Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo, pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ining sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Brian Warden, Action Firing Line. Sige, good evening Action Bri. Ga-tune in lang kami di always sa imo programa. And more power Action Radio sa station nyo, the whole world. Thank you so much. Sige, di na tuman. God bless Action Radio from Isto Kuning Family, Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gid no. Good evening Action Bri. Mangkot lang kung tani kung pilagid ang hatagay sa bagyong Udet man. Oo, sige, check ta na kay nakadepende na kung ano ang guba sang puloy-an mo. Action Firing Line. Pero dali gid lang. Action Radio City Hall Report. First day subong sang baklasanay gid sa mga tarpaulin nga oversize wala sa designated area
national o local man nga mga kandidato. We don't know diri sa Bacolod pero okay na sa initial report na Action Art daw sa pagkadamo gid kanong pinangkakas gid. Action Art may gabi pasensya gid. Action, Bray, actually, waay pa mapagwa ang consolidation wala kung sino ang nag-top o kung may pinakadamo na mga campaign materials na nakakas kaina ang teams ang COMELEC upo niya sa Cobusit team to mo. May ara sa City Engineers Office kag DPWH. No? Kay di naman limited lang ang mga personnel sa COMELEC Bacolod na hindi maningiban kasangkol magdala kasaka iya kung sa puno sa kahoy kag ang iba nara pa sa ibabaw sa poste sa kuryente. Ang iban babaw building pa Action Art, no? Kamo na? Di silang ganini Attorney Revo Sorbito. In fact, plano na gani nga nagkakinaglan kasi sa dugang pagit pala nga kagamitan. Kapin pagit ang sa mga medyo mataas nga portion langin mo tanga tiyan mo nang siling kabunlayan ginamon sa pagsaka siling nga mga lugar. Pero kutob sa nagyan nila kaina kay actually half day lang ang surveying operation sa baklas kaina. Kay halos nabuta ang duwan ng kasalakyan na ginadala nila yun. Portik namo mo. Damo slawayo, no? Damo gid yan. Kay ini nga mga campaign materials, although nga iban sini local candidates, hindi pa man ma-consider nga nag-start na ya ang campaign period para sa ila kay sa March 25 pa ni ang effectivity mo. Amo man ang Action Art nga gindalahig sila, no? Hindi kay TY na butang sa designated area bala. Kag violation gid Action Bray sa COMELEC na gintawa nga resolution nga basta ibutang mo ya sa lugar na wakapin pa wipe para ma-designate pinabilang mga postal area kagan pero man sa taga-nasyonal ng ilaya kakaso ng lokal na kay since wipe pa man kastan ang kampanya ara ng Raslaya na bilin sukutob nga mga ara sa lugar nga hindi pwede kay kung puno sang kahoy way pili na yan mo lokal ka man o kung para sa commercial purposes yan kakason gina sa taga-DNR ang DPWH kung mga structure manilang gintapikan mo kakason gina na supply no matter what kung sino man ang nagpapilit sila. Pati Sineco, no? Ang Sineco no white no ka-intra pero di ba siya mo nang itap pa ni Attorney Rivo Sorbito kahit ang sa mga kuryente ka delikado na yung gulong mo pwede ka kabaluda kapit mo so mataas ka portion yung pamutang. Pero bilib man ko sa mga amo sa mga tao sa mga politiko magkasaka survive mo. Mga nakapang-poster nila, no? Mga postering boys nila, no? Oo, bilib ko kay saka nila. Grabe ang ilagats kung saka sa mga poste sa kuryente. Kabay pa taning naway sa magpilit. Hindi lang. Pero silang ni Attorney Rivo Sorbito, luwas sa addition ginagyan nila kaina nga maging pagkakas nga mga posters o kung campaign materials, may nasiplatan siya nga mga dalagko man nga mga inbutang iya sa billboard. No, katulad sa billboard nga kadalagkoon. Kaya ang isa din nga solusyon sini, kung national action by dapat before pass on February 8, din papanaong na. So ang plano sa iya sini talatapan, lakip na sa itong mga puluyan, no? Attention sila niya para at least ma-inform ang public. Kapin pagid sila niya ang mga private owners sa puluyan o kung property. Ang imo, una siniti, maloon na kung silang tagiya sa mga private na property. Kagpadalaan communication nga dapat i-take down or ipapanaog na gid kakaso na gid ina nga mga campaign materials. Ginarespeto pa sila padalaan pa sulat. Madalaan sulat. No? Pero siling nga kuning kaso sa uli nga din Islamabad, then that is the time na maghimo sang legal action ang COMELEC Bacolod. Kay siling nga tikon pamayan na nga budlay man yan nga
mayo lang ni sila kay kapag gusto na mo guro sila pundo kay kamahal silang mga kuan mo mga tarpaulin na ginapaobrabla. O inang 2x3 action art pinakanubo sina 250 mo 2x3 na standard sang Comelec na how kambagi na ang mga boss kadlagko ng iba na. Tingnan mo na gani silang way na kapin pa mayara gani sa billboard nga ang iyang kadakuon sa ilong niya do dako sa puyon sa tao mo. Kaya ang iyang lang litrato amo na ginakulbaan ko yung basi mga sigulpin lang sa billboard. Kung wala nyo itong iban nga nagalalabay. Yung ibang ang balto ni Action Marlon, gan sa layo, pakitaon mo ng buslot sa ilong nila mo. Tigaling ginahamis mo na mo. Mayara yung application nga pwede na papakayo. Mayara ganing iban nga konsaktual kaysa personal mo makita siya mo pala yung pagsuraya daw ubin po to siya. Sa iyang litrato, tigaling style na yan mo. Kagway man sa mga dumili si mo basta nga imo itsura na yan o nagwapo ko man daw ko ng puti kasi pwede man lang yan malong na tao ba si isang flash or sa natong application. Anyway, ang yalang diri nga panungdom kay kung every Friday ining schedule sang talatapan sang Comelec Bacolod siling ang mga lokal preparar kapuya kay ti ang mga billboard sa mga lokal ya why pa niya action by padala mo. Di pwede pa ni sila nga makita mo dala nga dalagko nga mga kabutang nga may tsura nila sa billboard until March 25 nga dira na mag-kick off man ang kampanya sa lokal. Kay sila hindi man ni pwede na tulirahon kay may ara iya sang Comelec resolution nga nagapatuman sining kasuguan. Ilang taon ta niya kay ang sumada lang konti lagi ang total number of posters na nakuha nila. Sino ang nagpanguna dili nga magkandidato sa nasyonal and even local amo pa nang i-consolidate possibly boss base kung mayroong na available sila na numero si Attorney Rebo Sorbito. Dapat ang tanan nga mga tagiya sini i-notify ni sang Comelec dayon kag pa kuan naman si bad-an naman liwat nga ari na boss gid kakasa no sigihan nyo pada. Mo gani. Sunod na lang tani sila sa mga designated posters area. Daan na lang sila kanto kaya nagpagawa naman ang Comelec mo. Galing kaya depende na kinanglan siguro kung hindi man sila sa kandidato kaya tiway man na siya kapanapig personal. Basi mga tao yung blaw, amo man ang nagapanapig, di sa ulo sa wayon yung man. Ang malo naman nga hindi lang pagpagustuhan, kung minsan din lang magtapik sang namungko kay kamudlay sina. Anyway, di amo nang balantayan taxon by pero ari para at least sa mga pumuluyo nga nagamonitor ari ang palayag kag may warning diri ang Comelec officers of Bacolod nga si Attorney Rebo Sorbito. Yan isa sa itong interview. Actually, damo kita nakuha, no? We started naman ang actually sa Bata, intersection Bata, and then dili kita along Lacson, no? Ginasige pa sa mong inventory sa aton nga mga na-confiscate nga illegally posted campaign materials and sadly, no, we also saw huge billboards pa tarpaulins nga wala pa gyapon na take down sang aton nga mga kandidato or sa ilang supporters diri sa aton sa local, no. So ini mga dalagko ning tarpaulins as I have said before na would line niya para sa aton magkakas, no, because there's a very high risk involved ni kay tabang kataas ni katong mga dalagko. No, so we will be sending notices to these candidates, no, to their headquarters or to their local supporters or to the owner of the property na ginabutangan. Otherwise, kung hindi gyapon na pag-aksyon, we will be forced to take them down ourselves, no, with the help sang DPWH siguro kag city engineers, no, and then we will be filing charges against sila kung amo nga kita pagpabudlayan kita nila. Laban sa nangakas, no, nga mga posters are proper man ang sizes pero galing kay illegal ang pag ginabutangan, no, mga electric post, mga pader, no, so laban sa public places kita tuloy na pangbutang. Actually, salamat gan, no, sa agen sa mga sa chansan nga maka-isolate sa mga supporters ng atong mga national candidates, no, kung dalagko, oversize, no, even if harapan na sa private property, we have to take them down, no. So kung let's say sa inyo pa there, for example, magyanamon kakaso na namon, but we will be respecting your rights also. We will be giving you notice. Para at least may chance man sila na magkuha sa
sila magkuha sa ilang campaign materials. No, otherwise, kami makuha or if marag sa sulod yung property nila, we will be also be filing cases for violations ang aton na Fair Elections Act kag Sincom Resolution 10730. So, butang malon, bisan ara sa sulod sa balay yung butang to, sir, hindi gid niya pwede, especially kung dalag ko gid nga mga posters. Yes. No, ara na it's very clear sa aton nga Comelec resolution no nga even if ara sa private property basta oversized, it's still a violation of the resolution. Sa local, sir, subong damo man ang nag-violate. Actually, sa local na subong niya, wala tanay natin tanong ang hidayat. We will start taking them off, no, confiscating them sa March 25. Amanakson Baya, ang ginamuno yan ang wifi matandog, ginang telepon sa nagpo. Kaya March 25 naman lang mo. March 25 pa, diri sa local. Nag-isa pa, may tagiyan ng billboard mo. Balikan ta si Action Art Beck. Kita ko sa billboard sa may Lacson nga isa tod ka billboard na binutang sa isang kandidato mo. Puwerte iya mo. Ti kon hindi na pagkakason, ti kakason gina isang Comelec. Mandate na nila mo Action Art. Oo. Dumduman ko gani si Commissioner Rowena Guanson sa Sumitalan Lacson babla sa may Kadalagan area to siya man to gani nagpamuno yung kakasbla. Naka-cover pa kita to one time. Sa take down to kay Waging Kakas ang campaign materials ng kandidato. Romayo Manila kay nakahatag sila trabaho sa wala trabaho, no? Nagpangakas ti Miss Wildo gina Action Art mo. Wow. Hello eh. Gaina ganin namong gamuno nga matrisikan kay mga ayo tanay ko sa ragpat to kay ihapin na lang sa ila mga kundi gali pwede kay mo na ebidensya. Okay. Sa Comelec. Kay filean kaso ang daw ka wagid binagasapak sa mga notification ni or mga sulat abi, no? Correct. Second, why ka ebidensya karon no ihambal mo sa korte na bawi mo, nakuha mo. Di mayan aya kay kakason mo kagara sa imong posisyon. Depende na iyakunan mo ang matabo kung may legal action giman sa ulihi. Gay mo on ang Commission on Elections. Ila basura ang Comelec na nipon ba Action Art? Sige. Ay, galing ka mo na nga basura nga mahal. Mahal ang gasto mo mo. Mahal ay. Oy, sus ko. Kung ako ni sa mga politiko, wala pa nyo lang yung tiyempo nga mag-kuhan na gina. Dito ka mo sa may designated posters area butang. Kaya parang away na yung problema. Okay, minus factor na bala sa ila kandidatura Action Art mo. Ang amo sina. Kapi, kung incumbent ka ganin doon, need na mangala ka na butang pa sa imo nga itsura kay kilala ka na ba katao mo? Correct na. Labi na gid kung local ka, perme ka lang yung batian. Why ka na yung problema? Kung si Attorney Suarez, maganin sa una, sila niya, duwa lang kabagay nga nag-agakapit ng politiko. Number one, hambalya, posible ang politiko hindi kilala. Perde ka na. Ang ikadua, posible sobra ka naging kakilala. Sobra na ni Yayaw din ako ni si Yayaw. Hindi na ko niya kakilala ako naging siya. Batasan sila. Duwa ka bagay na silang ni Atty. Suarez mo. Ang rason kung gagagapelti ang politiko. Dapat tunga ka lang, ano? Bisan ako pa ng ilong mo sa retrato na kung hindi kayo pumuto sa tao balda kinaya-action like. Anyway, ako na. Ang balita nga amot na ton sa imo sining panatuntunan karon ng action na firing line na. Balita gikan sa Bacolod City Hall Action Art tay upang mag-action din kaman sa Pinas. Laputon ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, balita gikan sa City Hall gin ayo talang to kay kwan subo nga first day sang baklasanay mo. Action Firing Line. May gabi lang kay Sir Carlos Sales nagamonitor dira sa may aning na mga Sales family. Salamat gid sa pagmonitor kay Sir Kaloy. Action Firing Line. Sige, ginidorso to sa inyo mag-aksyon ang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sa Vanessa Mayo nagamonitor sa Minnesota, USA. Salamat gid.
Si Georgia Gargasiran, birahan nila pamutang poster sa tanan nga kilid-kilid kag tapos eleksyon pabayan man lang nila. Dinamak sa pader among ila. Fernandez L. Eric, nagamonitor man. Ara man si Glenn Dekina Mirabe. Nagamonitor subong ang Mirabe family sa Cadiz City. Wow. Tuto balulot may gabi. Si Miguel Baggins nagamonitor man, hay lang kuno kay Mamang Anya. Danilo Lauron, saludo ako kay John Gamboa, Action Bribe, mabuhay ka counselor. Paul Spat III, Nicanor Tikala nagamonitor man, long live Sir John Gamboa. Johnson Pinta Lutayco, Wilma Inocencio Cabarles, si Jinky Daylagdon, great lang Mr. B-Boy Villasor, happy birthday today. God bless. Birthday, happy birthday. Jocelyn Libon Dispuho, Junel Haliorina. Ginagreet niya lang ang Haliorina. Always gikuno pamati sa aton. Merly Gonzaga, Homa Lomina. Al Ramos, good evening, Sumbray. Ang desisyon sang Comelec nag-crear lang sang confusion sa katauhan sa mga netizens. Botsing ganon, sini pwede makontrolar sang isa o pila ka mga poderoso sa sosyudad ang eksakto nga hustisya. Sa diri pa lang nga daan, obvious na nga makadiktador ang tao behind sini. Na stay safe, kag more power sa programa mo. Thank you, sir. Rafael, dali lang, nautod to how. Okay. We live ka di Action Bry. Bala, kitaon kagid sa big screen. Alive na live, guro niya, live na live. Thank you, gid. Mario Lim Himenea, evening Subray, tarpaulin nga kakas ibalik pa na sa politiko kung hindi kanami himuon trapal ang lapad nga tarpaulin. Hindi gali pwede mapangayo kay ginahimo pa na evidence ang Comelec. Oo, gin pangayo kuno sa pedicab driver to wala ginhatag. Dagod lagko sang iban eh. Ang iban daw amo ni ka lagko sa mga dingding namo di sa studio namo diyo. Oo, ang mga tarpaulin amon nga conference room lapad-lapad na daw lagko. Pero tinga tarpaulin mo. Sige, balik ko dito guys, 8:52. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pag-iid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako galing si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire. May gabi lang sa kay Mario Lim Jimenea, nag-monitor subong sa aton nga pagpangalagad ho, no? Okay, sige, salamat gid no. Sa iban pa nga nag-text sa aton nga way tanan nabutan si Ride Safe. Action Bright Tamyaw naman, pamilya ko sa Barangay Bakong, family Abitong, Barcelona, Rivera, Piliejo, Galido. Advance happy birthday para buwas pinalangga ko nga partner nga si Mia Mar, Sampong. Salamat gid. Sige. Way na kada chimpo sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita buwas sa mga pong istasyon kag unas mga kaksyon. Sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa hamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless.